Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayang gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes, Abril 28 tuig 2020. Makita live sa amon official Facebook page kag YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pagi sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines. Una kita sa mga balita lokal. SP ginaduso nga palawigon ang ECQ sa Bacolod tubtob Mayo 15. First drop sa mga ginamonitor sa probinsya na record sa PHO. Sa balita national, masobra 3,000 ka mga doktor kag nurses direkta nga naapektuhan sang COVID-19. Pilipinas may pagligwat sa mga areas nga sakop sang extended enhanced community quarantine. Kag sa atong balita international, Pope Francis ginpangabayang publiko nga magsunod sa patakaran para malikawan ang posible second wave sang COVID-19 infections. Sa sports balita, 3D Ravenna naglaom nga makahampang sa liga sa Pungsod, Japan subong nga tuig. Kag sa atong balita entertainment, Loisa Andalio kag Ronnie Alonte plano na wala nga magpakasal. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon. Aksyon Radio. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Una sa aksyon! Lasay sa Jess Aksyon, Radio Philippines Standard Time, kagaron sa detalye na sa mga balita lokal. Ginaduso sang sangguniang panglungsod sa syudad sa Bacolod sa National IATF ang liwat nga pagpalawig sang Enhanced Community Quarantine o kon ECQ sa Bacolod tubtob Mayo 15. Ini matapos nga unanimous ginaprobahan sang SP ang resolusyon nga gin-author ni City Councilor Renesito Novero sa special session nga ginpatigayon kaina sang aga. Ginpahayag ni Bacolod Vice Mayor Elcida Familyaran ini ang rekomendasyon sang konseho kasunod nga magatakop ang ECQ sa Bacolod sa Abril 30 hag nakadepende naman sa National IATF kung ila ini paboran na. Sunod sa vice-alkalde sa tion nga hindi magsugot ang National IATF, handa naman ang Bacolod City nga magsunod sa General Community Quarantine o kon GCQ umpisa sa Biyernes nga adlaw Mayo 1. Ginehemplo ni Familyaran nga ang Iloilo ang may 7 ka COVID-19 cases pero gintugutan nga magpalawig sang ECQ para makontain ang paglaptas ng virus. Isa sa mga ginbasihan sang SP sa pagpasa sang resolusyon ng mga pending nga resulta sang COVID-19 test sa Bacolod hagang local community transmission sa duwa ka mga barangay. Address to the National Interagency Task Force and likewise to President Duterte to consider, no, and to study our recommendations to continue or to extend the ECQ until May 15. Nabatian si Bacolod Vice Mayor Elcida Familyaran. Ginklaro ni Bacolod Vice Mayor Elcid Familyaran nga nagapabilin nga positibo sa virus si patient number 5 nga residente sang Doña Juliana Subdivision, Barangay Takuling, Syudad sang Bacolod. Ini matuod ang o kung hindi matuod ang report sunod sa vice-alkalde nga si patient number 5 ang una nga nagnegatibo sa virus kag liwat nga nagpositibo. Ginpahayag sa ni Dr. Grace Tan, ang spokesperson sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19, si patient number 5 ang gin-discharge sa hospital kag ginpaidalom sa home quarantine matapos nga ginakabig siya nga clinically well o kung wala na sang sintomas nga ginabatsyag. Pero sang liwat nga ginpaidalom sa swab test ang pasyente ay nagapabilin nga positibo sa masakit. Sunod kay Familyaran, nagapabilin nga ultra-risk area ang balay ni patient number 5. Sa pinakaulihiman nga datos na gikan kay Dr. Tan, COVID-19 free na si patient 1, 2, 3, 4 kag 7, apang si patient 3 ang nagapabilin pa sa hospital. Samtang nagnegatibo naman sa virus ang 7 pa ka mga probable COVID-19 nga napatay sa Bacolod. Mas sobra pa sa 1 kagatos ang resulta sa COVID-19 test ang ginahulat sa karon sang Bacolod. Samtang bilang panigurado ginpaidalam sa home quarantine ang pulo ka mga personnel sang DSWD Region 6 nga nag-augment sa pagpanagtag sang ayuda para sa mga benepisyaryo sang Social Amelioration Program o KONSAP sa may Barangay Banago, Syudad sa Bacolod. Ginkompermara ni Pasita Tero ang pamuno sang DSSD Bacolod nga ang bana ni patient number 9 na mo nagkuha sang ayuda sa Banago kag hindi ang pasyente. Ginpahayag ni Tero wala sang sintomas nga ginabatsyag ang pulo ka mga DSWD personnel kag naglaom man nga mangin negatibo sa virus ang bana ni patient number 9. Bangod sa natabo, nagpakabay si Tero sa mga kabarangayan nga magpahamtang sang plastic cover antes magpatigayon sang payout bilang precautionary measure kontra COVID-19. Sa karon 47% o kon 51,069 ka mga benepisyaryo sa Bacolod ang nahatagan na sang ayuda, samtang nagsaka naman sa 26 ka mga tawo ang nag-uli sang SAPA fund. Naka-record sang first drop ang Provincial Health Office gikan sa napulo ka adlaw nga sunod-sunod nga pagdamo sang record sa mga PUM sa probinsya. Sa report nga ginahatag ni PHO Nurse Francis Christian Grube sa virtual COVID-19 update sa probinsya, mayara na lamang sa karon sang 919 ka mga PUM, samtang mayara naman sang 39 ka mga suspected cases. Dugang pa ni Grupe sa kabilugan, may 322 na ka mga swab specimen ang ilagin padala agud nga matest. Sa nasambit nga record, 4 na diri ang positibo, samtang 218 naman ang nagnegatibo nga ginabugusan sang 119 ka mga suspected cases, 30 ka mga PUMs, 11 ka mga naka-close contacts, 67 ka mga health workers, kag 1 ka repeat test. Suno sa karon suno pa kay grupe may 1 ka gatos pa
Karesulta ang ginahulat nga ginabugusan naman sang 30 ka mga suspected cases, 5 ka mga PUMs, 54 ka mga close contact, 8 ka mga healthcare workers kag 3 ka repeat test. Kung ilan to naton ang aton nga daily tracker ang sa persons under monitoring, makita naton nga this is the first drop nga na-experience naton for 10 days na. So, for the last 10 days, nagamat-amat kita saka, subong lang kita nakaagis nga may kita sang bawas sa total number. Ang kabahin sang pagpahayag ni PH Nurse Francis Christian Grupe. Sa dugang nga balita lokal, ginpahayag ni PDRRMO Head Dr. Z. Fard Gerhard Kailian nga mayara pa sang 1,461 ka mga registrants ang natarana nga ilabuligan kag i-proseso agud makabalik sa probinsya hag makapauli sila tagsa ka mga banwa kag syudad. Suno kay Kailian, padayon sila nga magabulig tubtob makapauli ang pinakauli nga nagrenseng nga luyag magbalik sa probinsya sa piyak sang nagapadayon nga COVID-19 pandemic. Suno kay Kailian, ilag na sunod ang protocol kag napatuman nga 14-day quarantine period para sa mga nag-aabot agud mas masiguro nga hindi maglaptang virus sa Negros Occidental. Kinahanglan lang suno kay Kailian nga may nagakaigo nga ma-dokumento labi ng certification gikan sa National Interagency Task Force para makabiyahe sila papauli sa Negros. Ginpahayag man ni Kailian nga may baluan kung makapauli na sila bangod ginatawgan kag ginapabalo sila sa otoridad apang limitado kag amat-amat lamang depende man sa availability sang eroplano subong man sa clearance nga ginahatag sang IATF National sa probinsya. Pilasod ng isa ka may matapos ginlutang sa puluyan sa barangay Malatas, Banwas, sang Calatrava, Lunes sang lasyata sang gabi. Ang biktima ginkilala kay Anjo Borido, 33 anyos, nagapuyo sa uman nga lugar, samtang wala pa makilalaan ang 3 ka mga sospetsado. Suno kay Police Captain Eugene Tolentino, ang hepe sang Calatrava PNP, samtang yara sa puluyan, hinali lang nag-abot ang mga sospetsado kag ginlutang ang biktima kag naigo sa kilid. Dugang pa ni Tolentino, padayon pang investigasyon sa motibo sang krimen. Samtang, pilaso naman ang Social Amelioration Program kung SAP beneficiary nga si Jaya de la Cruz, 23 anyos matapos ginbuno ni Adelo De Peño, 20 anyos, tananagapuyo sa Barangay Salvacion sa Banwasang Morsya. Sa Lunes sang Las 10 sang gabi. Nausisa pa ang motibo sa krimen, samtang gilayo naman nagpalagyo ang sospetsado. Una sa balita, una sa aksyon. Nasay sa 17 Action Radio Philippines Standard Time, ang mga balita lokal ang ginadulong sa inyo sang DTX 500 sa imo pag-exercise, hindi magkalipat nga mag-detoxify. O gali ang pag-inom sang DTX 500, bago na DTX 500, ang nagatino sa imo dugo nagasilhig sa may impurities kag toxins sa imong atay. Hindi man nagabulig panubos sa imong blood sugar, bangon sa organic compounds nga vicin, charantin kag polypeptide. Gali sa may mga mataas nga cholesterol, mataas nga blood sugar, bangon sang diabetes, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw ang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyo nga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang Kalusugan Yan Facebook page. Detalye sa mga nagapanguna nga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo.
radyo. Pagkulunod kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong nagkalintangan. Responsasyon. Lasay sa 21 Action Radio Philippines Standard Time kagaron sa detalye na sa mga balita nasyonal. Masobra 3,000 ka mga Pinoy nga doktor kag nurses ang direkta nga naapektuhan sang COVID-19 na pandemic. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, 1,069 ang mga doktor kag 2,357 ang mga naapektuhan sang COVID-19. Nakip na din ang mga nagpositibo kag ang magin quarantine. Sa datos sang DOH, positibo sa virus ang 1,245 ka mga health workers, 471 diri ang mga nurses kag 464 ang mga doktora. Ginpathag ni Vergere ang 1,069 ka mga doktora nga quarantine kon may virus. Ang magamay lamang nga porsyento sang 70,000 ka mga doktor nga nakarehistro sa Philippine Medical Association. Samtang 0.4% naman ang mga nurses nga naapektuhan sang virus sa kabugusan nga numero sang nurses sa Pilipinas. Nagpasiguro si Vergere nga may ginahimo na nga tikang ang DOH para mapanubo ang risgo sa mga health workers nga makaangkon sang infection. Naglambot na sa 233 ka mga preso kag jail personnel ay nakaangkon sang COVID-19 sa 3 ka mga prisuan sa Pilipinas. Sino kay BJMP Chief Director Alan Iral, 195 ka mga preso ay nagpositibo sa virus sa 373 ka mga ginpaidalom sa swab test. Sa mga numero, 185 ka preso ang nagikan sa Cebu City Jail, isa sa Mandaue City Jail, kag siyam sa Quezon City Jail. Suno kay Iral, wala pa sang preso nga naka-recover sa virus. Nagapakita sa record sa BJMP nga 39 nila ka mga personnel ang nagpositibo man sa COVID-19 kag 5 diri ang naka-recover. Na-isolate na sa BJMP ang mga preso kag ilang mga personnel nga COVID-19 patients. Ginakonsiderar sa karon sa BJMP ang pagpatigayon sa mass testing sa male dormitories sa Quezon City Jail kag Cebu City Jail. Samtang may pagligwat naman sa listahan sa mga lugar nga ipaidalom sa enhanced sa community quarantine ako ni ECQ umpisa Mayo 1 to Mayo 15. Sulod kay Presidential Spokesman Harry Roque, ginkasugtan sa pagsapos ang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases nga mga lugar nga ipaidalom sa ECQ among National Capital Region, Central Luzon, Magluwas, Aurora, Calabar Zone, Pangasinan, Benguet, Baguio City, Iloilo Province, Cebu Province, Cebu City kag Davao City. Sulod sa IATF, ang nabiling nga parte sang pungsod ang ipaidalom naman sa General Community Quarantine kag dapat sundon ang minimum health standards. Dugang pa sang task force nga ang GCQ sa mga nakabig nga low risk areas ang mahimo nga malift pagkatapos sang Mayo 15. Nagbigad nga simana ginlakip sang IATF ang Antique, Aklan, Capiz,
Davao del Norte kag Davao de Oro sa listahan sang EZQ nga subject pa para sa reassessment sang task force. Para naman sa lugar nga ginpaydalom sa GCQ, ang public transportation magabalik apang may limitasyon sa pasahero, may pila ka mga empleyado nga pahanugutan nga magtrabaho kag pila ka establishmento ang pwede na nga maka-partially open apang dapat nga magsunod sa health standard. Sa katapusan nga balita, national na dugangan sang 181 kapanibagong kaso ng COVID-19 ang Pilipinas. Sa records ng Department of Health, nagsaka na sa 7,958 ang kaso ng COVID-19. Nagsaka naman sa 935 ang naka-recover sa masakit matapos nadugangan sang 43 ka mga recoveries. Nadugangan sa 19 ang napatay kag sa kamilugan ayara na sang 530. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 25 Aksyon Radio Philippine Standard Time, detalye sang balita international sports kag entertainment. Pagkatapos gilamang sini. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas sa ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan.
Sa detalye sa aton balita international, ginpangabay ni Pope Francis ang publiko nga magsunod sa patakaran para malikawan ang posible second wave sa COVID-19 infection sa karon nga mga lideres. Amat-amat ang ginahalugan ng mga lockdown nga ginpatuman bilang precaution sang virus. Ini ang pambukas nga pahayag sang Santo Papa sa daily private morning mass nga ginpatigayon. Sa mensahe ni Pope Francis, ginpangabay man sini ang pag-isa sa pagpamuyo, magsunod sa regulasyon agud ang pandemic hindi na magbalik pa. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports balita, naglaom si 3D Ravenna nga madayon ang iyang plano nga makahampang sa Japan subong nga 2020. Si Ravenna ang gintanyagan nga maghampang sa B-League sang Japan matapos ang sensational career sini sa Ateneo de Manila University. Si Ravenna ang nakakuha sang 3 kasunod-sunod nga Finals MVP Award sa collegiate career agin hingadlan nga Mr. Basketball for 2019 sang Pilipinas. Lalo kuntanin ni Ravenna nga magbiyahe na sa Japan sa bulan sang Agosto hagang liga ang mag-umpisa sa bulan naman sa Oktubre. Base sa datos, ang Japan ang may 14,235 ka mga COVID-19 cases ag 407 ang napatay. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa atong balita entertainment, aminado Sanday Luisa Andalio kag Ronnie Alonte nga ginaistoryahan na nila ang kabuhi nga magkaupod sa palabuton. Nagligad lamang nga semana, ginkilig man ang ilang mga supporters ang ginpost ni Ronnie sa Instagram ang mga ilang litrato nga magkaupod kag gintawag nga future wife si Loisa. Sabay naman ni Loisa, ginkalipay sini ang post kag ginpaayag nga nalipay ini bangod gina-look forward na ni Ronnie ang ila nga relasyon. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 32, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ng kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes, Abril 28, 2020. Saliwat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon ang Defensor. Tag-Aksyon Day, Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Life Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod,